This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Sa tiyon sang trahedya, may mga persona nga may nangin papel para makabig nga baganihan. Aton balikan ang natabo nga trahedya sang malunod ang isa ka fishing boat nga halin sa syudad sang Cadiz sa baybayon sang Carles sa Iloilo. Ining video sang aktual nga retrieval operation sang katapo sang Philippine Coast Guard sa mga bangkay sang mga mananagat nga natrap sa sulod sang naglugdang nga MV St. Peter fishing boat gikan sa Cadiz City sa baybayon sang Carles sa Iloilo sang Setyembre 24. May kadalumon nga 45 meters ang ginsalom sa mga rescue divers sang Coast Guard. Isa si Coast Guard Lieutenant Commander Jansen Binhamin sa mga rescue divers nga nagsalom. Of course, the divers is at risk of having decompression accidents, and of course, the currents, the working environment, the debris, the nets, and of course, the cadavers itself. Not to mention the jellyfish. Sa 5 ka adlaw nga pangitanay, na-recover nila ang lawas sang 8 sa siyam ka missing nga crew kag opisyal sa naglugdang nga fishing vessel. We feel very sad for that incident, and of course we express our deepest sympathy to the family. Bisan bangkay na lang ang nag-abot sa ila sa Cadiz City, nagpasalamat naman ang pamilya sa mga napatay. Para kay Lovina Calvo, masakit man batunon pero nagapasalamat siya nga natagaan siya sang closure kag nalubong niya pa ang bangkay sa iya mister nga si Victor. Kinasuksak niya blue. Amo na yung bayo mo? O pareho sina nga bayo pero color blue. Tapos ang jogging pants siya nga may revealed nga puti ako man nagbakan. Kag ang iya nga relo. Arang Paris. Pari-paris ka mo nilo? Pareho kami relo. Look Apple Watch? Oo. Tapos ang kulintas siya nga stainless. Sa underwater video, bangkay sa iya mister ang ginaguyod pasaka. Sa bayo pa lang, abot niya na nga inis si Victor. Pero wala na sang luha nga ihibi. Nagpakabakod na siya. Antes pa man natabo ang trahedya suno sa iya, ginpreparar na siya ni Victor. Feeling ko do ginasad to nga time, guro amo to nga time guro do gina-educate yan ako nga daan nga kung ano matabo sa iya. Ma-prepare na lang gid ko. Tapos ang tato iya, ang balya, mapatato ko ang akong tato sa likod ko ibutang ha. Kung ano man gid ang matabo sa akon sa uli nga adlaw, kung sa dagat man lang gid ko matabo. Pangitaan na ang akong tato. Si Victor ang isa man ka baganihan. Sang may nagkala-missing nga mga fishing boat gikan sa Cadiz City sang 2008, bangod man sang bagyo nga Frank, isa man si Victor sa mga nagbulig rescue sa ila. 22 ka mga crew sang fishing vessel ang nakaluwas. Istorya sang isa sa mga survivor nga si Raymond Magallanes, ginbuligan man sila sa mga kaupod nila nga una na nga nakaluwas. Inoras man siya nga nag-utaw-utaw sa baybay nga nagapanghawid lang sa banyera. Sobra mga lapit 2 ka oras kauyat ko sang banyera. Banira lang gid ang Duwa nakapa. kami ni JC Harina. Banira ano yata nyo para Oo nga magdaw? nakaya giamong giyata niya 2 timbang para
Na kami ko. Bukod sa banira, nakasurvive ka mo. Si Raymond sang nakaluwas na, nagbulig man siya pagid mga kaupdanan para maluwas man sila. Pero natrap ang siyam nila ka mga kaupod. Gani wala na sila maluwas. Sa trabaho kuno suno sa Coast Guard, may panahon nga sila ang nagakabasulan. May panahon man nga sila ang ginapasalamatan. Bonus na sa ila ang pagdayaw kag pagpasalamat halin sa mga nabuligan kag nagakabig sa ila nga baganihan. We did a lot of efforts, no, to retrieve the remaining cadavers. Wala lamang nagakatapos diri ang responsibilidad sang katapos ang Coast Guard. Magluwas sa pagbulig sa pagpanakop sa mga iligalista sa baybay, taga-rescue man sila sa emergency cases. Sang magsugod ang pandemic, nangin kabahin man sila sa mga frontliners nga nanugat sa mga nagapinauli nga pasahero, mga OFW sa mga probinsya. Sila man ang nagadulong sa mga bulong, pagkaon, mga relief assistance sa mga lugar nga nagakinahanglan sang bulig. Present man sila sa mga programa angot sa environmental protection. Bisan gani sa pantry sa baybay, may yara man ang PCG. Inimpila lang sa mga kabangdaran nga madamo man sa mga recruits ang luyag mangin katapo sang Coast Guard. Pamilya, hindi lang makabulig sa pamilya, maka-serve sa community. Kag hindi lang Coast Guard ka, kung sa community ka serve, hindi. Pati mga, sir, mga dead bodies, ang ano na-preserve para mabalik sa sang pamilya. Sir. You mean gusto mo man mangin Oh, isa sa hindi mga na rescue? Oh, yes, sir. Kag sa labi na gid sa calamity, sir. Haragid na ang Coast Guard, sir. Muna gusto gid maging Coast Guard, sir. Sanday Victor nga napatay sa trahedya nangin baganihan man sadto. Si Raymond nangin baganihan man sa natabo sa ila. Ang Coast Guard masami ang mga baganihan naton sa tion sang kalabidad. Nagapakita nga bisan sino sa aton basta may tuna na nga pagbulig sa isig katawo, pwede man mangin baganihan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.